Halos 20 years in the making ang ining natural flood control project sang mga mangingisda sa Victoria City. Proven and tested na. Nadumduman pa ni Eduardo Quiapo Villanueva nga naging parte man siya sang una sang iligal nga pagpangisda sa baybayon sang Victoria City. Kay man, troll fishing ang ilang nga ginapractice. Gamit ang troll o kunang net, ginasikop ang idalom sang baybay para makuha ang tanan nga malabyan sini. Ginaba na ini sa karon, ilabi na sa sulod sang 15 kilometers halin sa coastline. Nagbago ang tanan, sumugod sang 2006. Bilang isa kakagawad sang Barangay 6A nga nagapamuno sang Committee on Environment sadto, nasuguran ang pananom sa mangrove sa higad sang baybay. Ini sa bulig sang Provincial Environment and Management Office o CONPEMO. Kabaylos ang bugas ang pagtanom nila sang mangroves. Sang una kuno basurahan kag palamusunan ang ini nga parte sang barangay. Pero sa nagsugod ang ilang nga pagpananom sang mangroves, nag-amat-amat bag-o ang tanan. Natukod ang Pasil Fisherfolks Association. Kinahanglan abi may iban nga source ang income kay kontion sang tig-ululan, hindi man makapalawod ang mga mangingisda. Kagi ka man illegal fishing sa una? Agyan mo man na? Siyempre illegal ka na nga mo, kaya troll kami mo. Illegal fisher kagi sa una, kay troll inyo ginagamit. From illegal fisher to backhoe planter, environmentalist ka na subong. Grabe. Natamo mo naman nang napabugal ko sa mga interview sa diin. Hindi naman. Sa totoo lang, ang pagplano nga diri butang nagdamol ni halin ni sa amon association ka. Ang Ikaw at Ako nga Japanese Foundation nagbulig man nga mahimuan sang taytay ang kabakawan. Ang purpose ni sadto, latayan nila para malantaw ang ginpangtanom nila nga mga mangroves nga halin sa mga bakhaw nga species bakadto sa malihaw. Ang mga tapi nga alagyan gindonate naman sang PEMO. Ang syudad sa Victorias nagpahimo sang semento naman nga latayan. Pati na ang watchtower sa tunga. Ang asosasyon nila nagdako naman kag naglabot sa 50 ka mga membro. Fast forward to present, ang mga gintanom nila nga mangroves, sila man ang nakapulos. Kung may bagyo o kung dalagko nga mga balod, hindi ini makarekta sa pasil kag sa mga pamalay bangod sang mga bakhaw. Ang mga isda mailistaran na kag may pagkaon gani nagdamo pagid. Nagtinlo ang lugar. Dako-dako ginambulig. Una-una pika-pika na mo na way gid maguba. Kito kung may kahoy. Ang pamalay na mga bagyo, hindi mayo mga hanginan kay tungod may kahoy. Tapos siyempre ang benepisyo sang kahoy sa kadamo nga bagay. Ang iyang dahon madagdag konsumo sa iyang mga isda nga gagmay. Kay may mo isa nga pagkaon nila. Kano ang blue carbon nga ginabuga, nagadamo siya kung damo man puno man tanam ta. Kagaling sa pilalang ka mga mangrove subong 11 hectares na ang area sang ilang mangrove plantation. Kag nagapadayon pa ang pagpananom sini. May nursery na sila sa mga mangroves. Ginabakal sa ilas ang PEMO ang ilang mga seedlings. May iban man nga mga LGU nga diri pa nagapamakal sa seedlings para sa mga mangrove planting activities. Ang mangrove area nila nangin tourist destination na kag income generating pa. May entrance fee kag cottage rental nga nagabalik man sa katapos sang organisasyon. Kutob sa mga miyembro nga naga-duty diri ginaswelduhan. Si Eduardo wala na nagpangisda. Siya na ang naga-manage sang sini nga area. Istorya gani sang ilang punong barangay nga si Ana May Claro. Sang pandemic, ang area naghatag sang kalipayan sa mga pumuluyo kay hindi na sila makagwa. Ini ang nagserbi nga tambayan nila. Isang una, sometimes sa pandemic, ang tawag pala nagwa sa ila balay. Sa times sa pandemic, ang amang tawag pala nginhas, kaya pala ligo na sa higad pika-pika. Amo siya nangin outlet. Yes, nangin outlet. Para hindi ma-depress. Para hindi ma-depress, yes. Kag, ginakadtuan ini sa mga bisita. May watchtower abi ini sa tunga nga sanang makahatag sang
matahom nga view sa palibot. Pero subong gina-repair ha, take note. Suno ka Eduardo, matuod gid man na ginahambal nga kun may tinanim, tsak, may aanihin. Kag, nagaani na sila subong sang ilang agin pangabudlayan sang halos 20 na katuig. Kung gaubra ka maayos palibot mo, may gabalik. May Da mo nang gina- leksyon da. Sining sa katiulangan lang kung may tanong ka, may ano yung kagid. Amo gina. Isang No? una, ang 100% kami nang nagatipon tanan ni asosasyon. Tapos kami man tanan ang gagastos ang repair, haros na namon. Pag forma na sa LCA, nag-start kami July 1, Anong LCA gani? Local Conservation Area. Okay. Nag-start na sa July 1, so nagsiring na kami la. 60% amon, ng asosasyon, 30% iya sa barangay, pero sila na maparepair, amo na nga kwarta iparepair sa mga structure. Ang 10% makado sa syudad, pero ibalik man ka syudad, develop sang lugar. Maintenance. Basura, pangwa-basura, or itong kahoy. Okay. Kag suno sa iya, antes man nag-init ang sugilanon parte sa flood control, natural flood control na ang ila amat-amat nga ginatukod. Hindi man makontrol sini ang high tide kag low tide, pero sarang sini mapunggan ang dalagko nga balod nga makatuga sang pagbaha. Pag flood control gid saya. Ang atong kakahuyan, hindi siya kapugong sa pagtaas ng tubig. Pero makapugong siya sa balod. Balod ya mas kasangan niya. Kaya halin dito, mabalod, ang paks kahoy, pagkabuti wala yung balod. So, nakontrol yung balod. Pero ang tao, hindi niya makontrol, kaya masaka naman na yan. Subong, site na ini para sa mga mangrove planting activities sa pila ka mga eskwelahan, government agencies, pati na sang private companies. Nagalaom sila nga mapadayon pa ini sang masunod nga mga henerasyon nga hindi nila malipatan nga kung ginaproteksyonan mo ang imong nga palibot, sarang ka man sini maproteksyonan sa tion sang kalamidad. Padayon kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping ni Romeo.